So, anong matag mo nga words of inspiration para sa mga may pareho sa imo kapansanan right now nga dapat Number one, a journey of 1,000 miles begins with a single step. Mhm. But in a single step that I make, I always make sure to leave a mark of inspiration. Sining nagligad nga pila ka adlaw, nangin bisita naton si Tony Pitt, agod nga magpakigbahin sang iya kabuhi sa aton programa, kag agod makahatag sang inspirasyon sa aton tanan. Ang iya kasaysayan aton tiguluhan, Stroke Man, ang tiyoy sang banwa. Diri sa aton palatuntunan, Dubo-dubo! Mabas siyar ko. Ano ba lang ginawakal mo? Ma, Nga ngayon di ko ikaw maintindihan? ay, hindi. Matumba ako. Ah! Pit! Pit! Peter! Pwede! Mulain ini! In-stroke si Peter! Okay lang, Dok. Okay. Ang malalhalon nga makapapauli na ako sa amon. Ipamaligyan tata ang aton mga salakyan. Peter? Oh. Lord, hindi ako mag-question sa imo. Nga ginamo mo ako sini. Pagod na kahibala ako. May sala ako sa imo. Ginpahanumdum mo lang ako. Bahagi sa imo paglupog sa akon. Kay palangga mo ako. Salamat, Lord. Salamat. Mga pinalangga na mo nga mga tagpalamati, sundan ninyo ang kasugpon sang kasaysayan ni Tony Pitt nga aton gintiguluhan, Stroke Man, ang tiyoy sang banwa. Diri sa aton palatuntunan, Dubo-dubo, ginadulot sa inyo sang RMN Drama Center.